Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! 5 minutos ang nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes petsa 7 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Labing unang adlaw sang Biyernes, labing una man ang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. San ka man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na subong nga aga. Sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pungsod sa subong mana, mga balita sa batagas nga hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa subong man mga tubeko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Pila ka mga puno nga barangay diri sa maya syudad sa Bacolod mayroon sang reaksyon sa ding mando ni President Rodrigo Duterte sa mga barangay officials nga toltolo nakaghambalan ang ini mga pumuluyo nga wala na bakunahan nga hindi magwa sa balay. Kagasaling nga diri sa presidente mapatuman na sa mga barangay officials ang tanan nga layi sa aton sining pungsod kag pwede gid maaresto ang ining mga magapakatiga nga hindi magagwa sa ilang puloy-an. I-check nato na karon po pila ka mga barangay kagawad mga puno nga barangay diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod Banwa with Bombo Grace Lobaton. In fact, base dali sa record sa Emergency Operations Center, ang aton sa nga syudad nakalapaw na gani kita sa may target target ang eligible population para sa may COVID vaccination. But ano bala ining mando ni President Rodrigo Duterte, ini bala ang constitutional o kon unconstitutional, mayara bala sang kinamatarong ang mga punong barangay nga punggan ang mga pumuloyo nga magwa sa ilayang balay. Kaya ti wala man kita sang layi nga nagamando nga dapat mandatory na or wala sang layi ang Pilipinas nga nagamando nga mandatory ang COVID vaccination. Nga nakabutang nga binadira nga tikon ikaw hindi bakunado, hindi ka makasulod sa mga establishmento, hindi ka makagwa sa mga balay, kagiban na pang mga konsekwensya of being unvaccinated. Isulatan ni karon po man sa mga kaabogado kag syempre miyembro sa nga tanong nga sangguni ang Panlungsod City Councilor Rini Cito Novero. Kaya ba siya maglinaway ni sa mga barangay kaya masabat naman lang ang residente nga ano ang imuyang nga kinamatarong hindi mo kaya pagpagwaon sa balay ko. Di paano kaya makapanindahan o makabakal sa akon nga kinang lano na karon. Sa iba na pa nga mga balita lokal, ang ato na siya gobernador, by the way, tinagapagwa na kahapon sa executive order nga nagmando nga ang ining mga magasulod nga mga travelers diri sa Maya Negros Occidental sugod sa Sabado, sa Domingo, Enero 9, especially ato mga naghalin sa mga lugar nga yara sa idalom sa alert level 3 ang required na nga magpresentar sa negative RT-PCR test result. Regardless sa inaha, wala sa payan or bisan ikaw ang fully vaccinated, ang ining traveler nga halin sa alert level 3 area ang magapresentar sa negative RT-PCR test result. Sa iba na pa nga mga balita lokal, ibano nato na karon na pila man ka mga natapos and kabugusan na bala ang numero isang mga hogs o na mga baboy ang na-ship out sa province of Negros Occidental sa nagligad ang tuig 2021.
Kay naibalawan naton na may raketa kontan ni iyasang surplus mo kung sobra sa aton ng kinanglanon ng baboy diri sa may Negros Occidental kag tuman man ang epekto diri sang ining naggalabay nga Typhoon Odette. Sa may United Kingdom to may na-detecta naman na sila nga ining avian flu. I-check nato na karon with our provincial veterinarian Dr. Rinante Dicen. Sa mga balita national, ang Department of Health nagapreparar na sining worst case scenario kadungan na sang paggasaka sang kaso sang COVID-19 kahapon masobra sa 17,000 ang bago nga mga kaso sang COVID-19 nga na-report sa Pilipinas. Siling diri sang Department of Health, maybe ang ining pagtimbuo sang kaso ang tugas sang more transmissible nga Omicron variant sang coronavirus. Pila ka mga lugar ginapaydalom naman sa may alert level 3 sugod Enero 9 hasta na sa Enero 15 including na ang syudad sang Iloilo. Bot silingon sa aton nga mga koturan coming from Iloilo nga magasulod kamo diri sa Negros Occidental sugod sa Domingo. Required na kamo nga magpresentar sang negative RT-PCR test result bisar pa kamo ang fully vaccinated. Kadungan sining nagadamo nga kaso sang COVID-19 mayara sang isa ka tingog nga nagalapta subong tingog ini sang babayi nga man natumod kung sino ini siya but nagapaandam nga dapat magtipon na kuno kita sang pagkaon kay mayara sang possibility nga maigapatuman nga martial law bangod sining pagasaka na naman sang panibag-o nga kaso sang COVID-19. Silingan niya, mapreparar na kamo pagkaon kayo once nga ideklarar sang presidente ang ining martial law or lockdown, hindi na gid pwede nga makagwa. Kahapon, panginwala ini ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang ining mga nagagwa nga mga huring-huring nga magapatuman o kung magadeklarar sang batas militar ang presidente. Kadungan na sining pagapaydalom sa pila ka mga lugar sa alert level 3, preparado naman ang Department of Labor and Employment sang pondo para nga ihatag bilang ayuda sa mga workers nga apektado sining alert level system. Department of Trade and Industry nagapasalig nga mag-normalize na ang supply sang paracetamol sa mga drug stores sa Sabado kag Domingo. Kay actually why man niya siling nagakulang diri ang supply but may mga drugstores ngayon natubos na bala ang gin-order nila sang nagligad ang bulan sang Disyembre because nga nagadamo man ang mga natapikan sang virus. Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang nagahingyo na nga ma-deploy sang kapulisan dito sa may Quiapo Church para na diri sa may Black Nazarene Feast Day sa Enero 9. Kaya bisan na sirado ang simbahan basi kung maiba na balang hindi updated sa balita kaga magapadulong dito sa may simbahan sa Quiapo. Suspendido ni Abi ang ining nakaanda ng traslasyon sang ito mga Nazareno. Sa mga balita international, nagpahayag ang World Health Organization ang ining Omicron variant ang hindi makatugagid sang severe disease kung ikumparar sa may Delta variant pero ini siya dapat kuno pag-categorize bilang mild. Ang boto kaysa hindi may maintindihan ng World Health Organization, no? Basta magambal ganing nga WHO nga mayroon sang panibagong variant ka posible magatuhaw pagkasunod nga daw may nagatuhaw. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang palatuntunan na bombohanay big time. 14 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nagkalain-lain na karon ang reaksyon sa ngaton ng mga koturan, especially para sa mga unvaccinated kag sa mga vaccinated.
Kasunod sining mando ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Kadungan sang nga talk to the people. Gin-order sang presidente sa mga opisyal sang barangay nga dapat manduan ang ilang mga pumuluyo nga wala pa nabakunahan batok sa coronavirus. Stay at home. Hindi magwa sa balay. Kasunod sining pagdamo na naman sa nga kaso sang coronavirus nga ginapatihan bangod sang Omicron variant. Sa talk to the people ni President Rodrigo Duterte, ginpahayag sang Chief Executive nga gina-invoke niya ang iyang autoridad bilang Chief Executive sa tunga-tunga subong sang aton estado. Ngayara kita sa idalom sang national emergency nga dapat ipatuman ang ining mga restrictions para sa mga unvaccinated. Bisan pa nga wala sang layi kay Presidente Rodrigo Duterte. Siya ang nagpanawagan to act. And because it is a national emergency, it is my position that we can restrain. Kag nagambal na diri ang aton nga presidente. Para sa mga barangay chairpersons, you can enforce all the laws of the land sa sulod sang inyo nga komunidad. That is why nga mando diri ang presidente sa mga punong barangay, pangitaon ato mga pumuluyo who are not vaccinated. Kag i-request sila or orderan mo sila nga hindi lang anay sa gada kagwa sa balay. Karamo mga palangitaon sa mga punong barangay ba? Kaga sa mga barangay kagawat. Siling sang presidente, may na bidri sa hambal sang presidente. Just request them or order them, if you may, to stay put. Kung request siguro to okay man. Okay, good. Kaya hindi mo man mamanduan ng isa katawo nga hope sini kada magwa kay why kaya nabakunahan. Ti wala man galing dari sang basihan ng mga barangay chairpersons. Nga bisan pa gani ang balisang presidente, you can arrest those unvaccinated persons if they refused to cooperate. Ti kon magpakatig-agid, kag magwa siya sa iyang balay, magsagad siya dira lagaw sa komunidad or wherever magpunta, he can be restrained. If he refuses, the barangay captain, being a person of authority, have the power to arrest. Kag naghinyo daring presidente sa mga punong barangay, immobilize sa mga civilians as regards the task of restricting movement sang mga unvaccinated people. Balikan naton si President Rodrigo Duterte sa iyang talk to the people kagabi. In the absence of a law, yung presidente is called upon to act. And because it is a national emergency, it is my position that we can restrain, and that I have ordered the barangay captains, because under the law, ang barangay captain can enforce all the laws of the land within his community. That's the long and short of being a person in authority. Lahat na batas, except those reserved for some sectors, agencies, and the president, lahat, they are mandated to enforce the laws of the land, all laws within their jurisdiction, except the exemptions that reserved for some officials or agencies. That is my position, and I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated, and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community, or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And
If he refuses, then the barangay captain, being a person of authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power, the agents of a person in authority. And a person in authority, the barangay captain, can also mobilize civilians and, well, give them the task officially, probably written, and that converts their status from being a civilian, but also a person in authority called upon to assist the persons in authority. They now become agents of a person in authority. That is my position. Bahala ng, well, they can file cases. I'd be happy to answer. Sabi ko na, meron naman akong kaso sa ICC, di ipatong na ninyo para isang sagutan na lang pagdating ng panahon. I hate to see this word, pero these words, being the president, ultimately, I am responsible for the safety and well-being of every Filipino. And that is why my orders are to restrain them. Hindi naman kaagad aristuhin. Isa, pakiusap lang, hindi ka nagpabakuna, then you put everybody in jeopardy. You go out, you are contaminated, dalhin mo. Ngayon, por pamilya, por bahay ang contamination. Okay, so amo ni ang pahayag ni President Rodrigo Duterte para sa mga punong barangay ang dapat katuan ang ilan sining mga nasakupan ng mga pumuloy, especially those nga mga vaccinated nga hambalan nga hindi magagwa sa ilayang balay. Siling sang presidente, total may raman ko sang kaso sa may International Criminal Court. Idugang nyo na lang na to. Idugang nyo na lang na dito ang kaso nga pwede gid ninyo ma-file before the International Criminal Court para ni sa akon nga order to restrain the unvaccinated at home. Because that is my position. You can file cases. I'd happy to answer. Kag mira naman ko sang kaso sa ICC, edi ipatong na lang ninyo. Nagdepensabi na din si President Rodrigo Duterte sa nga direktiba, saying he was responsible for the health of Filipinos. But as I hate to say these words, being the president, and ultimately, I am responsible for the safety and well-being of every Filipino. That is why my orders are to restrain them. Sunod din sa presidente. But kung lang taon na ton banwa, ang aton nga COVID-19 Vaccination Act of 2021 nagasiling. Sa idalom sang Republic Act number 11525 or an act establishing the Coronavirus Disease 2019 Vaccination Program, expediting the vaccine procurement and administration process, providing funds therefore and for other purposes. Sa makapila ka best naging diskusyonan ni nato ning Akta Republika nga nagasiling or nakasaan na diri kon mandatory man gid pwede nga maggamit bilang requirement ang vaccination card for those nga mga employed nga pahalinon ka sa imong nga trabaho kung hindi kaya bakunado. Nakabutang sa Section 12 of the Republic Act 11525 banwa nga ining vaccination card will never be a requirement, is not a requirement para sa imo nga employment, sa imo nga pag-eskwela o kon sa anuman nga transaksyon sa gobyerno. Wala sang layi abing agin wala sang hagna nga ginpasar ang aton nga Kongreso sa Kamara kag sa Senado and signed into law by the President mandating us Filipinos to get vaccinated. Nga kung hindi ka dara bakunado, depende sa masunod nga mga binulan kung ano naman ang igapatuman sang aton
nga gobyerno banwa. That is why sa may makapilit sa aton eh. Wala sang may makamando sa imo, magpabakuna kagid. Sa baylo, ginaengganyo lang kita, ginakumbinsi to get vaccinated. Because at least bisan paano, we have another layer of protection against the virus. Especially subong, nga may panibago na naman nga variant, nga amo ni ang Omicron or Omicron variant. May bago na naman to sa France. May iho na naman to. May IHU na naman dito. Siling kanisang iba nining iho guro, I hate you ni siguro. But inang IHU, ginbase na nila sining university, ang laboratorio abi na nilang nakadetect bala sining IHU nga ini. Ti sa aton na bing nga mga kauturan, sa aton nga Facebook viewers, sa aton na mga viewers sa aton YouTube channel, feel free to comment sa aton nga discussion. Ano ang inyo yung panindugan sa ning orders ng presidente para sa mga barangay officials, although this is just verbally lang ginobra sa presidente. Kaysa na siling tana, wala man sang hagna nga gin-file before the Congress. Kagin aprobahan nila, halin sang nagsugod ni ining coronavirus pandemic, kagin permahan isang presidente nga nagamando sa aton tanan nga dapat magpatublok kagid yasang bakuna ha. Kaya kung hindi kaya magbabakuna, hindi ka kagwa sa mga balay, hindi ka kakadto sa mall, hindi ka panindahan, hindi ka lagaw. Hindi ka kumanganan no nandira. So anong manginbasihan sa mga punong barangay? Kag sa mga barangay officials sa pag-implementar sini? Ano ang ihambal nila sini mga pumuluyo? Pwede lang nabalang nga katuan mo to ya. Ano hindi ka gali bakunado no? Hindi ka kuno magwada. Kaya actually ang hambal sa presidente you may request or order, di siguro diri sa request na pwede pa. Pero kung manduan mong tao, hindi ka na magwa sa imong balaya. Di sabto niya ka na karong, hindi manindahan ko nga anong ka na matarong mo nga punggan mo kwaw. Sino nagsiling nga dapat mapabakuna, gid ko. Kaya man sa nagligan nga daan to, pwede lang maning amat-amat ng balas ng gobyerno. Kaya ginalauman na naton nga sa holiday season, masaka na giba ng kaso after sina. Tigaling kaya lang, nag-alert level 1, nag-alert level 2 man kita, nga tanigin antisipar na isang gobyerno nga mga taos do binuyan kita nga daan sa torel. Di ba? Sino man lang nyaway na hidlaw nga magpamol? Damo nga ng mga pepe nga mga nabaton, di ba? Tapos man, nakalangan nuhon mo na, may iba niya nga, halin sang 2020, ay kung gagawa ka shopping. Ay kung kabakal ka na regalo para sa mga kabataan, tiyempo ko na ni. Kagin palugan man nga daan na to ng paggamit sang face shield. Para sa mga mall, why naman sila nag-require nga daan sang face shield? Importante, meron sang face mask. Kag pwede na gid pati kani mga kabataan sa mga malls. Kalabanan nga mga lugar yara sa alert level 1, ari sa alert level 2. Te syempre tawo ya kun panugutan sa gobyerno, sino man lang abi nga magpamalibad. Di ba? San shampoo line of 2 blato sang bulan na sang Desyembre. Kati kalabanan nga nakabato na sa mga 13th month pay. Nakabato na sang 14th month pay. May mga bonuses pang iba na sa mga kompanya. Kahit ang obligado man lang yan sa mga employers, magatag sila sang 13th month pay on or before December 24th. Di kung ikaw yung nakabaton ka na dara, kag siyempre may kwarta mo, talangan na noon tanabe, di ba? Iba nyo man siling, talangan na noon ko ni, taguon ko lang ni sa baol. Kaya ba kay sale ni nga kwarta? So, sa mga tao, dinagoso sa mga mall. Tiyan mo na nga daan ng isa sa mga
ginpaandam sa mga grupo sa mga doktor even before pang pag-lower sang alert level status. Ti galing kay ginpanugutan man sang gobyerno, tidaso nagsinakan na naman subong mando sa presidente para sa mga punong barangay para teka bugato. Sa mga punong barangay na yawan ka mo ni kalibot sa inyong mga barangay kasi sinabtanay pa bala? No? Bala mo yung tawo yung hindi ka na magwa sa balay mo kay unvaccinated ka. Although acknowledge din natin, kita nga mga vaccinated nga mga residente, nakabaton ka na sang 2 doses or sa may J&J, single dose ka lang, you're fully vaccinated, or nakabaton ka man sang booster shot, may mga pribilehiyo nga ginatanyag sa aton. Hindi tanayak kinamatarong aton lang na privilege para sa mga mall, kung kaysa mag-shop ka, pangayuan ka dira sang vaccination card, and then mayara ka sang 100 pesos off, may 5% discount sa mga fast food chain, may mga pila man na kaporsyentong discount. You can travel freely. Hindi ka na magpresentar sang negative RT-PCR test result. That is a privilege nga ginadugang para sa travel sa aton right nga mag-travel kag may pribilehiyo kita nga mas mapos ang aton nga pag-travel because ikaw ang fully vaccinated. Kag nagalaom kita for those unvaccinated nga proteksyonan Manila ang iban by observing sa mga minimum health protocol kag inisagad na dira nga why kaya nag face mask. Protocol ang tawon na ta kung ikaw yaradra sa madambo nga mga tawo, why man siguro sang isa sa aton nga why nakaintindi nga kita mag face mask. Kay bisan pag ganing bata nga wala pa gid na siya sang discernment bala. Kay intindi ganing bata nga may susukin ako face mask ko kay malagaw ta. But ano daring pahayag sa pila ka mga punong barangay? Kasunod sining mando ni President Rodrigo Duterte nga libuton ninyo ang inyo barangay, lantawon to, kantuan to mga tawo, mga pumuluyo dira, nga mga unvaccinated, you stay home. Di ka na magwa. Direkta sa may barangay Mansilingan, si Bomo Grace Lynn Nabaton, nasa Piyakalinya. Bomo Grace sa report, kamin. Bomo Erlin, live kita subong sa Barangay Hall, sang Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Kaupod ko, live Bomo Erlin, si punong Barangay Rodolfo Pico Jr., no? So sining aton nga tupiko, no? Nga sa orderman, si President Duterte, nga pagkabawalan, pagkadumalian, sa pagwa ang mga wala na pang bakunahan o wala naka-undergo vaccination ang mga pumuluyo, Bombo Erlin, sa diin man nga barangay. So, diri kita sa Barangay Mansilingan, kag sa tupad ko gid, no? Kap, good morning. Nagkaupo ta si Bombo Erlin sa Piyakalinya. So, Kap, kamusta ang vaccination diri sa inyo? Una-una mayong aga sa imo Bombo Grace Lynn kag sa gaangkor subong si Bombo Erlin Bayoneta. Sa inyo sa tagpalamati mayong aga gid sa inyong tanan. Bali bahin sa mga amon gina himot diri sa vaccination activity namon. Ako lang kapasalamat na, no, nga damo-damo subong every Tuesday may schedule kami sang vaccination, ti damo-damo ang nagapabakuna. Kag wala labot sina may ang team ni Dr. Chris Sorongon, may mga puroks nga ginakagtuan, damo-damo man gapabakuna, no, especially hindi makakagto sa vaccination center, gakalagto kung sa diin na schedule ang team ni Dr. Chris Sorongon sang EOC kag ang vaccination bus naton. So bahin sa Barangay Mansilingan, no, ang pagbatol sa tao nga magpa-vaccine, damo gid, no, kay every week gali may nag-call sa akon, ga-text sa Facebook, gapamangkot kung saan ang schedule, ano ang vaccine ay hatag, saan ang vaccination sa kabataan. Ang sa Barangay Mansilingan ginbaton na gid mo sa tao nga dapat magpa-vaccine gid tungod sang amon man, no, kampanya nga para sa protection sang aton kabuhi, sang aton palimalay, sang aton pamilya, dapat magpabakuna gyud. Kaya ang tao subong sa Mansilingan nagpabakuna na gyud.
mayo ka positibo kap no sang padayon nga pagpabakuna sa mga tao diri. So pila na ka porsyento sa diri sa Barangay Mansilingan ang mga nakapabakuna na fully vaccinated kap? Bahin sa datos no kung pila na ang nagpabakuna sa Barangay Mansilingan, especially ang fully vaccinated. Wala gid ako sa actual figures no kay initanan sa EOC ini siya gina total no. Last week gin pangyuang si Doc Sorongon kung pwede ako ma-providean kung pila nang para sa Barangay Mansilingan. Kaya ang sa vaccination center talang ya among may ara kita datos no. Pero sa bahin sa taga Mansilingan nga nagpa-vaccine sa mga malls, sa NGC, kag ini sa mga vaccination bus naton kag sa team ni Doc Sorongon ang total gid no kung pila na sa Barangay Mansilingan wala ako sina no ang pro sa ako lang pag-estimate damo naman no dako naman no siguro basi naka 60 o 70% na kay kadamo lagi man subong pro may ara gyapon ya nga way nakapabakuna. Sa 60 or 70% nga nakapabakuna kap Pico, ang ano no nga mga edad ang manami ang interest kag madamo gid ang nakapabakuna na? Sa mga adult no damo lang gid no kay ti ulihin naman nagsugod ang vaccination sa 12 to 17. So sa mga adult especially atong guidelines na ginpapanaog sang National IATF no nga sa private and public establishment dapat ang ilang mga workers vaccinated no nga kung hindi ka pabakuna kay hindi ka pwede mapilit every 2 weeks mahatag ka sang negative results ang RT-PCR. Diri mismo sa akong employee sa Barangay Mansilingan damo-damo sang hindi magpabakuna tani. Tungod sina nga guidelines gin implementar ko na dili. So bali siguro mo gamay na lang porsyento way nagali siguro 5%. Ang barangay employee namon dili nga mga more or less 250 employees way nagali siguro 5% ang wala nakapabakuna. Kag nakita nila nga insakto gin man no ang ginahimo sang gobyerno kay initanan para sa proteksyon sa aton kabuhi. Especially nga ginpaintsindi ko sila sang last year gin compare ko kag kumpara sang sini nga year damo gid kami sang cases plus ang kaso namon nga nadula gid ang kabuhi damo-damo gid. So mo na nga siling ko last year 5 lang tayo kabilog. Sini nga tuig damo gid despite nga nagagastong pamilya millions dula gyapon ang kabuhi. So mula nga ang iba nakamarasmas gid man kag nakita nila nga indeed husto ang ginahimo sang gobyerno subong. So subong may mga active cases pa diri sa Barangay Mansilingan kap? Sang December ang active cases namon jutay na gilang no kay kisaga isa-isa na lang kami dason pila naman ka days wala so isa naman subong after sang Christmas season kahapon nag-apat na amoy na ginakulbaan ko no tungod sang makita kami sa downtown nga daw wala na social distancing ti base ini nga binulan o base sa sunod nga bulan bala magsaka naman especially nga ang Omicron subong amo naman ang lagapang subong. Muna kap no akadamo sang mga nag-arise sa muning Omicron variant kag may isa pa ang IHU. So may mga tikang diri gobyerno ta labi na gid no sa pagmamuno sa aton nga presidente. So ang iya sining order kap nga ang mga wala nakapabakuna iga pabilin or mapabilin sa mga puloy-an nila no kag ang inyo na nga obrahon no as punong barangay man ikaw mismo may ara ka sang pagahimuon diri nga magsunod ang mga katawhan. So anong imo nga reaksyon sa sining mando sa aton nga presidente? Ti akon sa mando sang presidente no nga ang tanan nga mga wala mabakunahan dapat stay at home. Ako yung nag-upod ako sila ng pilandugan no kay ti dugay ko na lang ginahulat nga dapat ang gobyerno magpapanaog sa isa ka measure nga mapersa na gid ang tawo kay ti hindi niya matap na ang COVID-19 no sa Pilipinas kung wala sang isa ka measure nga mabaskog nga magpersa gid sa pumuluyo no nga magpabakuna ti ugaling lang ang isa ko daya ka ang
dapat sini may mag-question sini sang constitutionality nga mando abi no sa Supreme Court para once and for all maka-decide kag mas mayo gid no kung magpabor ang Supreme Court sina dire kay ultimately Supreme Court ing katapusan nga dalaganan mo kung may mag-question sang mando sang presidente. Ti ako I hope nga kung may mag-challenge sini nga mando kag kung magmando gid man ang Supreme Court makatag sang desisyon pabor sa presidente. No kay para mapasiguro gid naton ang tanan nga pumuluyo magpabakuna gid. Ti trust hindi mabakunahan ang pumuluyo gabalik-balik lang gid ang COVID-19. Okay. Bombo Erlin, so Okay, reaction ni Bombo Kapitan Grace. Pico. Batian Yes. ko ni Cap, no? Ha, hello Cap. Batian niya ko na may monitor si Cap. Yes, Bombo Erlin. Hindi ayhan na Cap, may man tong point mo. At least meron kon may mag-question na bala asang constitutionality sang sining mando sang presidente. Although verbally pa man lang ini kay ang aton na diri nga ginang kabalakaan basi bala kon kadtuan ninyo tong pumuluyo then isabat niya bala kamo nga tanong imo yang nga basihan nga hindi mo ko pagpagwaon sa balay ko. Gina-anticipate mo man ini nga scenario, Kapitan? Gina-anticipate ko Bomber Erlin no kay ti isa kag isa may ara kita constitutional right no sa Bill of Rights na provide na da from it's a question sang kabuhi mo. Ti tungod sining pandemic ti kun hindi tani pagatagan gid sang measures nga mapasigurado ang tanan nga pumuli magpabakuna ti paano na lang nagbalik-balik ni ang COVID no sa Pilipinas, especially sa Mansilingan yan damo kaso namon di last year. So mo ila nga kinahanglan gid no may himuon gid ang gobyerno no ti pareho sini sang mando sang presidente ako yung nag-upod ko sa sina nga mando. Ang question lang ang constitutionality no kay base insakto ng hambal mo Bomber Erlin nga base bala i-question sa pumuloy ano yung diretso mo anong poder mo no kay ti amo liya diretso puting pamangkot ang question sina di ang kabuhi no between life and death na di kinanglanlon tagid nga may tikang ang gobyerno ta no nga mapersa gid ang especially ilang hindi magpabakuna gid. Kay ti paano kami nga nagabakunahan? Correct. Kay malatnan man kami gyapon. Ti amo ila nga kinahanglan gid nga kung mas maayo ang tanan mabakulahan gid. Like sa Bacolod City, damo-damo ta sang bakuna. Si Mayor Bing nagpasigurado gid nga makabakal vaccine. May mga vaccine ginapadala ang national government. Ti mayari pa tayo pumuluyo hindi pagpabakuna. Whereas sa iba niya nga mga cities and municipalities, gahangla sila no? Ang tao ng ibang sumagpabakuna pero hindi mabakunahan kay kulang vaccines. Sa Bacolod, diya gasululubrang vaccines. Kaya mo ina nga kinanglanon gid no? Magpabakuna. Amo lang din ginahimo namon sa Barangay Mansilingan, painsindi gid permiso pumuluyo nga magpabakuna gid para matapna tali ang COVID-19. Medyo madugay-dugay siguro sir kung i-check ka pa ni i-question na bisa may Supreme Court. Base mas ma-shortcut siya kung ang Congress naman lang mismo mapasara sila measure and then pirmahan sa presidente into law. Kamu ako tali Bomber Erlin no ako dugay na magaling ko gahulat nga tali may out of Congress na li pati until subong ang Congress do wala gid sa may nakahimo nga tikang abi no pag-file sang bill para makahimo sa kalayi ti posible amo manada ang ginalantaw no ang constitutionality sang sina nga hagna kung ila paghimuan gid nga person pumuluyo. Pero dapat gid tali. If this is unconstitutional, ano ayhan ang pwede mahimo iba na nga mga paagi dira sa nga barangay? Kay iba na baser nagatanyag sila mas kintag duwa lang ka kilo nga bugas. At least nga ka-convince ka wala kay magluwas nga nabakunahan ka pagpuli mo may tig-angon na kapaya mo. So this could be better siguro. Ti amo dingin himo namon sa Barangay Mansilingan no especially sang natapos na vaccine ang luyag magpabakuna nabatyaga namon nga daw ay na gusto magpabakuna. So ang ginhimo namon sa sangguli ang barangay nagpasar sa isa ka resolusyon na mag-purchase ang bugas
nga para ihatag sa pumuluyo no nga luyag papabakuna ti kung magpabakuna ka especially sa first dose hatagan ka 2 kilos of rice abol ding amon ginhimo sa barangay Mansilingan until subong. Aha. Aha. At least sa siya subong para lang sa first dose yan, no, Kapitan? Okay, kung maka first dose ka ti definitely mapa second dose ka. No, kay kung first dose ka lang ti kung hindi mapa second dose useless magyapon. Correct, correct. So ang buhat di sa Mansilingan no kagdugang sang mando sang National IATF daw golpeada lang no nga nagdamo ang magpabakuna. Ti ako nagapasalamat giko sa pumulo sa barangay Mansilingan nga nagapabakuna naging man sila no every Tuesday may schedule kami sang vaccination sa vaccination center damo-damo gid ang kakagto. Kung magkagto di ang team ni Dr. Sorongon damo-damo nagakagto. Magkagtong vaccination bus damo man gapabakuna. Subot silingon nga ang tawo nakapanagid man nga kinahanglanon gid nga magpabakuna. Oo. Okay. Amuning order sa presidente kagabi. So, i-implement nyo na dayon ini, Kapitan? Abo pa lang aton ko no nga kung i-implementar ano ang mga matabo no. Kiti basi bala especially kung makagtuan namon ang may ideya mo parte sa iya kinamatarong no. Inalibasahan kita bala sang diretso ya sa konstitusyon. Pero ang amon lang ya ipathag lang namon no nga ti anong pilion ta kabuhi kung kamatayon no ang proteksyon sang isa ka tawo kag sang pamilya ya, o ang kamatayon. Kay dire Bombo Erlin may isa kami diri ka case lapit 3 million ang igastos ang kabataan patay gapon sa papa nila. May ara man 1.6 million patay gapon. Kaya mo ina nga amo rin paanggid namon no sa ginakampanyahan namon nga hindi pa magpabakuna. Di maayo lang kung mild ang imo nga laton, kung severe gani kasakit. No kay akong gabaton sa tanan nga tawag. So siguro kung mga mahumok lang ko bala tiyagon kung gawawaw ang ilang biktima, wawaw ka man eh. Kasakit sang mabatyagan mo. Especially kung istorya mo gidya ang victim no sang COVID-19. Unvaccinated to cap, no? Ti dire mga guro mga 98% unvaccinated ang nagakapatay. Nagkakapatay. Okay, finally, anong mabili nimo nga mensahe sa mga pumuluyo sa may barangay Mansilingan? Ti sa gihapon no gina-reiterate ginamon sa barangay Mansilingan government nga ang kutob sang wala pa nakapabakuna every Tuesday may schedule kita sang vaccination no sa Mansilingan Agro-Industrial High School magpabakuna gid kita damo kapilian nga vaccine gusto mo Sinovac may ara AstraZeneca may ara Pfizer Moderna may ara man no kaya mo na kagto kita every Tuesday no especially mga kabataan ta no ang edad 12 to 17 gina-encourage na ang mga ginikanan nga ang bata nila dalhon nila sa vaccination center. Okay. With this, thank you gid po ng barangay Boy Pico. Sir, sa time ni mo diri sa amon sa Bamboradyo Bacolod. Mayong agad ra sa inyo kag Happy New Year sa gyapon, sir. Salamat man Bombo Erlin no sa time maginhatag mo sa akon nga sa dil makapaabot kita no sa mga pumuluyo especially sa barangay Mansilingan nga dapat no magpabakuna gid kita para sa proteksyon sang aton kabuhi kag sa proteksyon sang aton tagsa panimalay. Ti salamat gid kag Happy New Year. Okay. Bobo Grace. Yes, Bombardier. Namigaman ako inino, may incentive bala, at least bisan paano, nagatagal sang 2 kilong bugas. Ay, depende man nagalingan sa available nga pondo asang barangay, kung may nagbakal sila. But somehow, ti amo gining isa sa mga nagapaingganyo man sa kalabanan nga mapabakuna. Kaya at least magpulit niya, may bit-bit siya yung bugas. Yes, Bombardier, no? Kag pila man ka bulan or duwa naman ka tuig, no? Nga nanginlinyan man ang aton nga gobyerno, Bombardier, labi na gid sa mga barangay ta diri sa syudad sang Bacolod. So ari, ang tika nga amo ni Bombardier, nga pati ko nga mangin matawhay lang no ang
ano ni pagsunod no Oo. sa mando, Bombo Arlene. Okay. Sige. Thank you, Gid. Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene, ini si Bombo Grace Lynn Lubaton live naka-report sa Barangay Mansilingan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Labaton with po ng barangay Rodolfo Boy Pico dira sa may barangay hall sa barangay Mansilingan. So natulupang danig man subong nga sa madamo na ang nagapabakuna. Ilabi na para sa mga barangay balang meron sila sang incentive bisan na tagadwala na yaka kilo nga bugas. At least sa pagpauli mo may tiligango na katuya sa inyo balay. Amo man na nagligad ang pila ka mga LGUs sa diri sa may probinsya kay ti amo na ang isa sa mga paagi bala diskarte man sang barangay kung isang LGU para nga maingganyo ang katawhan nga magpabakuna kitabi nga mga tawo may mga tawo nga nagasunod sa inang santong paspasan. But mayara man yan nga dapat daw reverse psychology bala nga ulu-uluhan mo siya pero sa positibo hindi yan ipahugon mo. Di syempre pero nabi isang sa magambal ka sa mga tao, uy pabakuna na ka mo. Pabakuna na ka mo nga pwede magpabakuna inang hindi ka makareport sa trabaho. Kung mga nanon, dara nga mga negative bala nga mga matabo sa ila. Tikwa na muna, laban-laban sa tanay. Ikaw mo pero sang, I think that was in La Castellana. Huwag niya bala buatong upod niya nga laborer man sa may campus ang tubo. Kasi may nakita niya nga, hindi ko gali makatrabaho Kasi may ano na to sila, sinabtanay na sila to. Sa mabatian mo, nga inang pabakuna na kamo kaysa mga mabakunahan, mayra kamo isang 2 ka kilo nga bugas pagpuli. Ang ibad gani, sobra pa gani 2 ka kilo ang ilang dala. Kahit mo nang ginahatagal sang LGU o kung sang barangay. So po na nato ng atong discussion sining order sang presidente. At least bisan na paano mayra kata sang giya kay kung ibutang ni sang presidente sa black and white. Butang niya adi written ang ining order may mga nagalaom nga base mga question before the Supreme Court para i-check na dara i-challenge ang constitutionality sang order sang presidente. Especially sa nasiling tana ang katon nga basihan subong for the COVID vaccination is ining ginaprobahan sa ngaton nga Kongreso. It was signed into law by President Rodrigo Duterte sang February 26, 2021 nga nagasiling ang vaccination card hindi siya dapat nga requirement for educational, employment, and other similar government transaction purposes. Sa Section 12 sang 11.525 o kon Republic Act 11.525 nagasiling provided further that the vaccine cards shall not be considered as an additional mandatory requirement. Liwat, the vaccination card shall not be considered as an additional mandatory requirement for educational, employment, and other similar government transaction purposes. Mayon ni kay makaistorya kita sa isa ka abogado para nga mais maintindihan naton kagano man ang views nila para sining order ni President Rodrigo Duterte nga ang mga punong barangay isa-isaon ninyo mga pumuloyo sa barangay nga way nabakunahan kadtuan ninyo agambalan hindi ka magwa sa imo nga balay kaya mo ning order sang presidente. We have Bacolod City Councilor Inisito Novero, siya man ang chairman sa nga na quarantine centers action team diri sa may Bacolod City. Attorney live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, sa bilog nga management and staff sa Bombo Radio, katong mga talangga at palamati, mayong aga,
kag happier new year to all of us. Happy year 2022. What's mo kada sang tuig may mga nagapangyamid, may mga nagapaborman na councilor because sa gabi sa talk to the people ni President Rodrigo Duterte, he ordered sa mga barangay officials nga dapat kaduan ni mga unvaccinated pangtultulon to sila and nabalan sila not to go out o kung hindi magagwa sa balay nila. Anong mangin ano yan ang legal nga basihan ng isang presidente or wala ni legal nga basihan na attorney? First of all, ang akon lang ginatanaw dira ang motibasyon sa presidente maayo. And ina ang yang motibasyon sa akon lang yang personal no nga pagtanaw nga maproteksyonan kag ma-preserve ang aton pumuluyo. Ugaling may legal nga mga konsiderasyon dapat. Aha. Kag sa akon pananaw, kung imoon na nila gid seryosong order that could be constitutionally infirm. Meaning to say, ako niya humble legal opinion, hindi nakapasar sa constitutional standard sa due process kag the right of our people to travel, Okay. move around. Amo nang natawag naton the right to locomotion. Aha. Motion and loco, meaning self. This Your is under article ano gani attorney? Aran na sa Bill of Rights Bill of naton. Rights. Sa Bill of Rights ng Constitution, I think that's Article 3 of the Aha. Philippine Constitution. So, ang aton mismo Bill of Rights, very first section sila nag-provide na nga no man shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. So kung imo hindi pagpagwaon ang tao sa iya balay just because ang rason mo lang unvaccinated siya, you are depriving him of his liberty. Okay. And that includes the right of locomotion, the right to travel. Kung wala man lang sa warrant of arrest, kung wala sa house arrest, kung hindi sa naigo sa issue sang lockdown kay may mga na-infect dira, kag posible makalaton siya, infected siya, then I believe personally and humbly that that will not pass the constitutional standard. Okay. So, verbally man lang ini attorney ang orders ng presidente. So, ang iban nga mga punong barangay nagpangduha-duha sila kung i-follow nila. May right ang mga punong barangay not to follow this given that was given verbally by the president last night? Well, first of all, hindi na sa written order. So, kung if it is only a verbal order, wala sila kinulatan nga basihan agud mangin nila basihan legal mag imponer sina nga hagna sa aton tumuluyo. Kag secondly, kada isa ka tawo always have the right and the duty to disobey an illegal order. Okay. Kung may pananaw illegal nga order, it is both your right and your duty not to follow that. Thirdly, kung imo pilito ng tao nga hindi magwa, punggan mo sa, there can be a criminal liability attached to that. And that will be a possible criminal liability of grave coercion. Ang grave coercion involves two possible things. Ginapilit mo ang tao nga himuon niya ang isa ka bagay nga hindi dapat himuon. Pag ang pag-prohibir sa iya nga sa paghimo sa isa ka bagay nga legal nga pwede niya mahimo. Correct. So, posible maigo sila sa criminal liability of grave coercion. So, I would advise our punong barangays na mangin alamon ang ilang tikang in relation to this verbal order of the President. Yeah, sa maningin natala kay attorney, kay base kon sa mga barangay bala, ti kinagamo na dira, may sinabda na ito. Kaya ti syempre, nga pumulo yung unvaccinated, masabat pa niya sa punong barangay, anong imo yung basihan, ngayon di mo ko pa pagwaon sa akon nga balay. And basis for the arrest gani, pwede natin ma-recap, sir? Actually, ang nga desisyon, equivalent na sa house arrest. House arrest. Oo, gina-house arrest bang tao nga wala man ang sala, wala man sing
kaso nga gin-file kontra sa iya sa hukuman, kag wala man nag-issue ang hukuman sa iyang warrant of arrest. Kaya kung may warrant of arrest, dapat dakpon siya dalon sa bilangguan. Kag kung may kaso medical sa, for example, ang iyang lawas pasakiton, kag delikado nga ibutang sa impon sa bilangguan, posible either sa hospital sa ibutang o sa iya balay, hindi sa ginabulong. In this situation, daw layo na kaintangan. So, ako my humble, strong legal opinion is that is a violation of our constitutional provision regarding right to liberty, Bisan pa gani. right to due process. Kay bisan pa gani, sir, may rasang warrant of arrest ng isa ka persona. Ang punong barangay or any official of the barangay, hindi pwede makaserve sang warrant. Only ang aton nga mga kapolisan, ang aton nga otoridad. Yes, unless authorized as ang korte, unless there is an order of the court authorizing certain officials to effect the arrest, assisting certain police authorities. Pero generally you're right. Ang warrant of arrest ma-serve lang sa mga police authorities nga gina-authorize ang hukuman. Kay ay na nga police may obligasyon na sa mag-return sila nga warrant of arrest sa hukuman. Magdala sila nga tao also sa hukuman. Because, sir, this is different from lockdown eh. Kaina iya, gin-exercise ang gobyerno ang iya police power. Correct ko, sir? Yeah, correct. You're right. Ang lockdown, tungman kadlakyo nga sitwasyon. Ang lockdown presupposes certain factual circumstances like may infection sa sinang area. Kag ang tao dira may mga close contact. Kag kung magawa sila, ang dako nga posibilidad nga makalaton sila sa ibang komunidad, kag mga tao, kag then malapta ang infection. So ina justifiable. Lockdown na sa iyang issue. Hindi eh. Ang ila lang yung rason kay wala na bakunahan. So ginapilit mong tao in the first place nga magpabakuna. Iya man na diretsyo. Kung may sakit, for example, lang isa ka tao, napilit mo na bala sa magpabulong kung hindi niya gusto magpabulong. Di ba? Correct. So kung hindi niya gusto magpabulong, kag bisan kinanglan niya ng ospital, hindi niya gusto magkato sa ospital, you cannot force him. Iyan na kabuhi. So, mo man na diri nga sitwasyon. The safest diri nga maubra sa gobyerno is for the Congress nga mag-file sila, may ma-file dira sang bill, aprobahan nila, and then it will be signed into law nga nagamando sa aton nga dapat kita mapabakuna. Yes, but that again that will still be constitutionally questionable. Okay. Because that will also address the right to life, liberty, and property. Maybe property because ang imong kaugalingon nga lawas can be considered as your own property. Correct. So without due process of law. So as I said, that can be questionable constitutionally. So daluhon man na gihapon sa Korte Suprema. That is So, why... in this particular case, ang mando sa presidente hindi niya kasukuan. Iya lang na directive. Ang verbal nga mando sa presidente is not a law. At least klaro kita dira. Tiba si kun ura-urada bala ma-implementar dere ang mga punong barangay. Amo man na siguro turning rason kun nga until now wala gid sa may nagpangisog sa aton nga mga kongresista nga mag-file sang hagda nga dapat mandatory ang vaccination because nakaibalo na sila that is unconstitutional. Damo gid na protesta sina. Ako mismo while I am encouraging people to be vaccinated, personally, ang ako niya humble opinion, hindi na iya dapat himuon. Hindi mo iya dapat pilito ng tao na magpabakuna kung hindi niya luyag magpabakuna. Leave it to his own conscience. Okay. But kina-clear naton, why naton gina-discourage mga kauturanta nga magpabakuna kung sila naka-decide na dara nga magpabakuna. So, mas mayugid kung hindi sila magpabakuna, hindi naton mapilit. Attorney, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Radyo Bacolod. Good morning, sir. Madam, mga salamat. Again, a happy year ahead to all of us and may God continue to protect us against COVID-19 and its violence. Okay. Madam, mga salamat kay Bacolod City Councilor Attorney Rinicito Novero.
Kay kanamo man na diri sang mga kautoran natang mga nag-ibwala bala abang wala suning mando sang presidente. So diri ang diskusyonan ni naton parang ma-check kata kung bala ang mando sang presidente is okay lang, that is constitutional, or that is against our 1987 Constitution. Sa idalom sa Article 3 or our Bill of Rights, sa Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, or nor shall any person be denied the equal protection of the laws. And sa aton mayara kita kinamatarong, kung kita mag-star, kung kita mag-travel, amo man na dari nga hindi mo ya mapunggan ang tawo nga magagwa sa ilaya nga balay. Kay bisan pagani ang pagmando sa aton nga dapat katanan kamo nga mga Pilipino halin sa lapsag sa mga pinakatigulang na gid kamo ang mabakunahan diri batok sa COVID-19 kay kun ini ang alinsunod nagasanto man lang kag kumporme man lang siya nagasunod man lang sa nakabutang sa aton nga Constitution banwa. Kadugay na tani sa pagsugod na pa lang to sa COVID-19 nga may na-develop na nga bakuna sa amo pa lang to nga time nagpasar na diri sang layi or sang hagna measure bill pa lang nabi sa may Kamara kag sa may Senado, and then it will be signed sang presidente into law. And bangin epektibo ina siya 15 days after sang publication sa newspaper of general circulation. And subong, tiway pa man gani. Because nakaibalo naman sila mismo nga kadamo sa mga magaprotesta kag mapabor ang Korte Suprema sa mga nagka-question against the constitutionality sa sining nasambit nga hagna. Sa sining nasambit nga layi rather. So hindi naton pwedeng mapilit ang tawo yung magpabakuna. That is why diri gani sa aton nga COVID-19 vaccine literacy kita nagpahibalo, nagapaintindi sa aton nga mga kauturan regarding sa benepisyo sang pagbabakuna, but ini wala nagatuyo nga kamo ang piliton o kon magkambyo ang o kon magpamatok ka sa may vaccination kay mayara kita sang kinamatarong. The liberty naton nga mag-travel o kon maghulag ka kung din ka man niya makadto. Pwede way man niya sa mga makabugong sa imo, kung din ka man niya nga buho sa Pilipinas siya may star. Because that is provided sa aton nga Article 3 or the Bill of Rights sa idalom sang 1987 Philippine Constitution. Kag sa mga punong barangay, sa mga barangay official, salong lang gid kita sa pag-implementar kay basi magkinagamo diri sa barangay, basi malabuan pa kamo sa mga pumuluyo nga siniti sino kag gidabi nga punggan mo ko nga maggagwa. Kay way gani ginapilit ang tanan nga magpabakuna because hindi man kita pwede piliton. Hindi ka man pwede piliton nga magpabakuna ka batok sa kung ano man draya nga balatian. Tisubong may panginwala naman na diri ang Department of National Defense. Because mayara sang voice recording nga nagalapta subong, for sure ibandra sa inyo nakabati na sini nga dapat mapreparar na gid sa pagkaon kay kung ni-deklarar sa presidente ang gining lockdown or martial law na gid, hindi na gid kita makagwa. Ini siya unknown source, unknown siya nga babayi, but basi nabatian ninyo kay karon mayara diri sang sabat ang aton Department of National Defense. Yari ining babayi nga naga-warn sa aton nga magbakal ng kamo sa pagkaon kung mga nanod dira man kinanglanon kay kung i-deklarar sa presidente ang batas militar kuno by January 10 para nga mapunggan ining pagsaka sang kaso sang COVID-19, hindi na kita makagwa. Everybody please listen. Just in case lang, if you have time tomorrow to go out, mag-stock kayo ng food, okay? That will last for a week or that will last until the 30th. Wala namang masama kung mag-i-stock kayo ng food.
in case mag-announce si Duterte ng martial law, ng total lockdown or martial law, kundi Monday, Tuesday. Pag nag-announce siya, it will last hanggang 30. Meaning, as in totally, hindi na talaga tayo pwedeng lumabas, wala na talagang pwedeng makalabas. Okay. So, unknown ini nga babayi, but siling sa Department of National Defense, pinagi kaya Secretary Delphine Lorenzana, not true, fake news, definitely out of the picture. Kag wala man niya kuno sa plano ang presidente ang nga magpatuman sa sining martial law para nga mapunggan ang kitaya nga magagwa. Kaya ang ginapapasaka lang nga kahapon is sining amoni ang alert level 3 sa 14 ka mga kabanwahanan na mga kasyudaran kag mga kaprobinsyahanan nga nagsaka na naman ang kaso. Kita ya personally wala naton nga discourage why ta ginapanawagan sa aton nga mga kauturan. Kung ginatalakay taman ni this is not to tell sa aton nga mga tagpalamati dali sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental din kaman nga bahin sang Negros Island kag Western Visayas bilog nga Pilipinas nga hindi kaya magpabakuna. Gina-make sure lang naton nga kung ano diri ang tikang sang aton Interagency Task Force headed by President Rodrigo Duterte, ina siya ang nagasunod kag wala lang sang aton tawhanon nga kinamatarong nga malapas diri Banwa because mas mayo gani kung ginapanawagan kadugay naman ang siling panawagan sang gobyerno nga magpabakuna. Kag may mga nagarason man niya nga, tika mo naman guys sa mga nabakunahan, pero nagbalik naman na gani ang kaso sa bungo. Doon tabi, makadmaintindihan o. Wala kita bala pasingatuan. Wala kita sang pasingatuan. Ikada mo naman sa mga nagpabakuna, yat nagasaka man nagyapo ng kaso. Di may mga way na bakunahan, di mo man gyapo ng kaso. May mga nagasuksok face mask, tara magkatagasuksok face mask, facial pa ganay ang iban bisan na optional na lang inapat man nagasaka gyapon ang kaso. Tini taman mabasol mga kauturan ta ko na mo man ang rason nila ti kadamo na magani mga bakunahan na mo man gyapon aw. So basi kung desperado naman ang ato na gobyerno na sining mga nantikang ginapaboran na naton kung ina siya ang gasunod lang kag wala sang aton tawhanon nga kinamatarong nga malapas sa dari kag ang mga orders ng presidente because ang iningambag ni sa presidente bisa presidente pa na nagambal hindi pa niya layi ang ginambal sa presidente nga mando that is not a law nga dapat ipatuman dayon sa aton nga mga otoridad kay gilalikawan lang naton diri basi kun may magasinabtanay na dara, basi kun anong matabo sa mga barangay officials, pangalot naman sa nga ulo nila. Ang pagkatubang na to sa COVID-19 pandemic, manog 2 years na katasubong, sang 2020 nagsugod March. January na detect diri, February until March na nag-lockdown na kita. Because at the end of the day, we're just hoping so one day, we could just live with the virus. Istan pangabuhi lang kita, ralandang virus, kalanda, pangabuhi kalanda kay mga buhi man ko di akon. Pasasunod lang kita sa mga minimum health protocol. Kay kusagan na to ni sapak, why ni katapusan? Kag gidala umantang, hindi lang maggaduso sa may presidente or sa aton Interagency Task Force nga magmando kung ano ang hindi. Okay man na mga mando kataya ti kanda man ang kataya sa masami nga magsunod kung anong mando sang Interagency Task Force chaired by President Rodrigo Duterte basta ina iya nagakaangay lang. Nagakaigo lang ina siya kag mayara sang basihan santo sa aton nga constitution. 13 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga, magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time.
Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa sining Basta Radio Bombo! 27 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpapangalagad sa bombohanay big time. Kamusaw na naton ang ato ng swine industry diri sa may Negros Occidental. Ilabi nang sang nagalabaya si Typhoon Odette kadamo sa mga nagkalamatay dira sa may Southern Negros.
At normally yati nagalapaw ang ato ng production sa may konsumo lang bala sang probinsya. That is why nga nag-export kata sa iba ng mga provinces just like sang ginigo sang African swine fever ang Metro Manila tikadamo kagalinibo ang mga baboy ang na-export naton dito. Yara sa piyakalinya si Provincial Veterinarian na Dr. Arinante de Sena. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. Good morning sa aton tanan nga tagpalamati. After halos isa ka bulan na Doc sa nga naglabay si Typhoon na Odette, kamusta nga aton swine industry subong? Well, so far ang amon nga record, ang weekly naton nga pagwa, aragapon kita sa tag 1,000 plus, no? Kay tag 8,000 to 10,000 ang average per month. So far ang baboy diri sa Kabangkalan kag sa Magallaon nga auction market may supply kita gyapon, no? Ang baboy. Kag ang iyang quality amo gyapon. Para lang na sa Southern Negros, Doc, no? Well, ang aton nga supply kalabanan ginapadala sa Manila halin diri sa Southern Negros. Okay. That's why paka-maayos ang aton gobernador nga nag-turnover sa isa kadlaw sa 5 million nga cheque para sa mga hog raisers associations sa ilang feeding feeds, no? Para may ma-alleviate man ang kakulangan sa bubod. Okay. Tungod sa audit, no? Sa Arano to Doc, no? Ginhatag. Yes, Arano, and may ara pa kaming rehab nga plan nga initial amo na yung pagbakal sa molasses na kada barangay diri sa 5th and 6th district pag-supplyan ta sang 5 ka containers para sa ilang energy kag protein nga paggamit dayon sa manok baboy, manok manok, baka, kanding, no? Amo na ang i-supply. Then may feeds man component kag ang 4 million sa amon nga disaster fund amon ang gamito namon sa pagbakas piglets para sa halitan sa bagyo diri sa especially diri sa Sipalay, Kawayan, Ilog kag Kabangkalan nga area. But ang 5 million, Doc, is for feeds lang gid ya. Ang iya sang Arano for feeds lang na siya. Ang probinsya may ara kitang ginpa-realign, no? Sa council sa meeting naton kag amo na ang gamito namon ng 6 million, 4 million para sa piglets, 1 million para sa feeds, kag 1 million para sa molasses. Okay. Paano na nila tunga-tungaon na Doc ang feeds? Amo na subong ginatingwan namon nga ma-validate sa aton district offices ang mga naapektuhan. And ang isa namon ka concern ini ang paghatag sang bulong pag vitamins. So ginpakamayo namon sa regular budget ang pagbakal sa mga 6.5 million nga bulong para sa mga sapat. So all in all mga gadlagan ni siya ang hatag sang probinsya mga more than 20 million. Okay. Amo ni ang ginaprobahan na to nagligad sa aton disaster council or sa PVO lang gid niya, Doc? Yes, no? Ang amon nga regular budget, ang amon nga budget sa 2022 nga sa disaster, kag ang amon nga proposal, ang plan for DA and other agencies at the NGOs, sa restocking, pwede sila ka-participate, mga 150 million tong amon nga proposal. Oo. So maka-avail ka lang kung member ka sang association? Not necessarily, kaya amon ginobra, gina-validate sa amon mga staff, no? Based na itong report na sa damage. Kag ang ining membro, ang iban nga makapagpuhan ka membroman sa Arano. Oo. Okay. Ang ining mga piglets ya, Doc, mga sanong target to sina? Well, maagi pa niya sa Provincial Development Council within this quarter kung matigayon ang proseso,
makapagwa kita sini, no? Oo. So, tingwaan namon nga mapagwa. Pati ni ang sa regular budget namin nga, ang bulong within this month, after the meeting, mapagwa namon siya. Oo. Bulong ni siya for tanan na Doc, no? Nga types ng sapat nga affected sa Southern Negros. Yes, no, ang gin-priority namon, ini mga water soluble para sa vitamins, para sa energy, electrolytes, kag mga antibiotics. Kay nakita namon sa paglibot sa amon mga veterinarians, ilang lanon gid ang i-rehab ang mga sapat, no? But anyway, ang sa amon monitoring sa mga auction market, na-prioritize man siya mga pumuluyo ang ilang mga sapat, no? So, may mga kondisyon gapon kag gin-meeting namon ni mga feed companies kag drug companies na maisa na lang kami sa paghatag sa mga medical mission, no? Para isa ka purpose kag isa ka team ang magsulod sa mga barangay sa 6 district. Oo. Sa final damage assessment to, pila gani Doc ang affected? Sa baboy, abi kita Doc? Ang sa baboy, sobra 5,000 ang nakalamatay. Pero ang sa mga tangkal gito ang nadatamaan, no? So all in all, ang sapat na nagkalamatay more than 52%. 55% I think, no? At ang sa mga building, mga 45%. So mga 747 million ang total nga report naman sa kay Governor ang final na damages. Okay. Ining epekto sa nga Typhoon Odette sa may Southern Negros, maka-apekto gidok somehow sa aton wine production for the whole 2021, although December 17 na to siya naglabay? Ang amon nga statistics katlagan sa mga 3 to 5%, no, ang epekto. So, 3 to 5%. So far, assessment namon, it will not affect the production capabilities, especially kung immediate time po ang pagpansing tao, no? Pag-motivate them to go back, no? So, ang pag-go back, ang pag-provide sa mga serbisyo. Secondly, ang sa commercial, ginatingwaan man nga ma-augment na yung market sa commercial. Pila, Doc, ang aton wine production last year? Gadlagan kita mga 75,000, no? For the whole year? Ang whole year. Okay. So, gadlagan mga 75 metric tons. So, ang aton nga requirement, mga 2,000 a day. So, gadlagan na siya mga 60,000. Kaya sa production ng imong backyard is 85%. So sa populasyon, 15% sa commercial. But nag-pick up niya ang aton semi-commercial. So, 50 ka baboy. Ako nag-pick up niya sa second quarter ng last year. Oo. So meaning, Doc, ining 75, amo na ning kabukusan nga numbers ang baboy or naihaw lang niya sila? Paano ta naisipon ng production? Ang production, you have 550,000 ang populasyon. Sila is babae, no? Okay. So, ang babae, makabata na siya 1.5 every month, no? Ang iyang bata nga pwede mo maiyaw. Muna sa statistical data nga magamit naton nga guide. So far, based sa populasyon, surplus kita sa baboy. So ang consumption sa province, pila nga ni Doc? Kada adlaw, Doc? Ang kada adlaw, 2,000 ka baboy. Ang makaon sa Bilog nga Negros? Yes. So, 200 metric tons ang ginakonsumo. Ang pinakadakutan is sa Bacolod, no? Mga 300 to 400 ka baboy ang ginakonsumo. Okay, so that is including Bacolod na. Sa 2,000, Yes, mga yes. pila na dirihan, Doc, sa Bacolod? Talaga mga 3 to 400 a day. Okay. Bacolod. Kaya ang supply sa Bacolod, ang mga banwa, ang syudad sa Gua. Oo.
Ang ato na export, Doc, sa iban nga province, nagsaka man? Yes, no, kay ang Iloilo, gakwa pa sa aton, ang Cebu and Manila. This is the first time nga ang presyo nato ng 135 sa backyard, no? 140. Kaysa una, nung duman mo last year before sa pandemic, nagal ni sa mga 70 to 80 pesos per kilo. So, nagdoble na. So, 135, 130. So, dako ginansya gyapon sang aton farmer. Although nagtaas ang presyo sa bubod, makaginansya gyapon niya ang farmer. Oo. Ang mga naglamatay dira, Doc, sa may Southern Negros, malaki pa ni sa production ta or excluded na ni sila since nga mga nagkalamatay? Sa production, excluded na sila kay hindi man ang tanan nga ages ang nagkalamatay, no? Ang importante, ma-retain mo mga breeder stock. So that's why ang amon mga kampanya sining mga AI centers, mga burnaton, amon na ginauna namon na ma-AI dayon ang mga baboy. Para ma-increase mo within 4 months, makabata na siya. Okay. At may mga additional kita mga projects sa probinsya ining sa PRDP. Diri sa Cadiz may patindog pigiri kag diri sa La Castellana. Ang iya sa LC1 nga 300 saw na siya ang target. Ang sa Cadiz another 100 saw, no? So maka-increase na siya sa populasyon kang sa production capacity. So ang amon ginamitingan subong kag push gid sa Ag Racers Association ang pag-expand, no, sa mga meat shop na ginumpisahan dadi ang partnership with San Miguel diri sa Ayala. So this year, ang target natin is to expand that, no, to cities and municipalities, including sa itong mga 20 ka meat shop. Kaya ginatudluan natin ang mga hog racers to sell their own product. Pork na siya, no? So far, makaginansya sila and ma-promote sang partner company kag asosasyon ang ini nga produkto, ang Negros Pork. Ining mga piglets, Doc, anong baklo naton? Na yun or mga piglets? Ang piglet medyo barato-barato pa lang. So, mga less than 5,000. Kaya kung baklo mo ng breeder na, halimbawa, 15 kilos, kadlaga na siya mga 15,000. Ang ready to breed na siya nga gelt, kadlaga na sa 20 to 30,000. Kay ang demand sa mga breeder sa Luzon kag sa Mindanao inang napatyan sa KSF dako man so nagsaka ila nga presyo. So it's better nga damo ang makaambit ga start kita sang sang piglet nga distribution. Kaya tong gin-distribute ni Governor mga 2 years ago, almost 100% na nagbalata. So amo naman ni ang ipanagtag, Doc, sa masunod nga mga binulan? Yes, amo ang target namon nga ma-process naton because there are accounting and auditing procedures. Kaya hindi naman gusto maigo ang probinsya. So kasunod kita sina, no? Sa paagi. Kaya ang sa government fund sa proseso, no? Sa procurement especially. So di na sila baklon sa Northern Negros, Doc, or sa sang Negros Occidental? Because of the ASF, we prefer ang diri nga mga piggery, mga breeder farm nga makuha naton. But kabarato kayo sina, so ginatinguan naton ang ilang social responsibility nga daw amot na lang nila niya, no? Kaya damo buyer subong nila, no? Nag-start ng breeding. So I talked with the suppliers just yesterday. So they're willing to help us, no? Sa probinsya. Mga ano nakadugay, Doc, ang inyong time frame, abi? Ang ini nga pundo na belong siya sa DRM. So I hope nga ma-expedite ni siya. Madasig laman sa mga probinsya mag-process ni. So we'll be doing our part in expedite the processing ng document. So lato-laton lang, ipaagi lang ni gyapon sa Arano? Or yes, na munang mahapos sa probinsya ang pagpaagi ng tanang proyekto sa mga asosasyon. Kag barangay,
para ma-identify ang right person. Amo na ginaobra namon. Okay. Sige, kabay pa nga makabangon na gilayon. Although, tiyamo nili, magi-kalibo, ang mga nagkalamatay dira sa may Southern Negros. Approved naman to, abi nagligad ang adlaw. Atong 500 million na doc para sa mga ayuda. So, why to na-include rin, no? Ang pondo nga because available na niya. Wala, because una akong tagid ang mga bubong sa aton mga pumuluyo kay halos subong iban nga mga balay diri sa Southern Negros. Wala gyapon bubong, no? Bisan ni tent lang o ano, no? So muna ginauna sa probinsya ang bubong sa aton mga pumuluyo. Ang housing. Amo na ginauna ginaton. With this, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bumaradyo Bacolod, Dr. Dicena, sir, mayong aga. Thank you, gid. Madamong salamat kay Provincial Veterinarian na Dr. Rinante Dicena. So, tras 12% ang nabuhin sa ato na sining kadamuon sang baboy di labi na sa may Southern Negros. Bata sa bilogan na ning probinsya kay 5,000 ang mga nagkakalamatay dira sa Southern Negros. Ado nga na sang paggalabaya sang Typhoon Odette sang Desyembre 17. May napadala kita gyapon ng mga baboy sa iba ng mga probinsya, ilabi na sa mga lugar nga naigo ni balasang African swine fever because sa subong way pa sila nakabangon. Kanamo sang ato ng makonsumo nga na 2,000 ka baboy ang makonsumo sa bilog nga Negros Occidental kada adlaw. 300 400 ginadiri ang konsumo sang syudad sang Bacolod. Gati kalaban na nagid ang mga ginaihawa diri nagikan man sa out of town. 46 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Dirigid lamang sa matudod ng numero 1. By the way, thank you gid sa inyong mga comments diri sa ato ng Facebook Live. Nailanggit kay ganato na sang time. From Arnel Baka, napabudayan pagid ang mga tao. Kung ninyo pagwaon ng mga tao, wala man vaccine, may pagkaon na silang ihatag. Amo nang isa ginakomoda sang iban, kaya na kami din bugasa. Okay lang niya kuno, di kami makagwa. Wala problema kung di nyo pagpagwaon. Basta taga ilang kalanon ng mga tao, basi mapatay sa, hindi sa virus. Kundi mapatay sila sa gutom. From Aroman, nga madlok ang bakunado sa wala na bakunahan, kay bakunado naman. But siningon, wala epekto ang bakuna. From Glenn, namin tani magbalay-balay ang vaccine. Although diri sa ato niya sa may Bacolod, mayroon nagkatas ang house-to-house vaccination. Kag nalapawan na ganin naton ang target bala, ang eligible population. Okay, from Ma'am Lynn Doctor, ini pagpilito ng tao, hindi magpabakuna, kaya walang pilitay. Basi maginulsul lang sila, kung matapikan sila sa virus, kung maglala sila, kag malain pagid akong mapatay. From Doc Paul, suggest ko, Madam, tanan nga barangay, mag-prepare katarpulin nga di kagwa ang mga wala na vaccine para hindi sila mabutang sa hot water. Okay, sige. Gadamo naman infected because of climate change. Subong nga nakatugnaw tinaga-itrangkasong iba, no? Dapat dakpo ng mga nagapalaptas ang fake news. Pamati lang sa radyo, sa balita, para magkakwata sang sakto nga information kung ano nagakalatabo sa bilog ang kalibutan. Okay, sige, thank you kita. Iba na diri from Mila. Mando ang presidente nga di pagpagwaon ang wala ka pa vaccine ng tanan nga sa gobyerno, nakapa-vaccine gid man tanan na ayhan. Okay, sige. Thank you kita sa inyong mga comments. Tinakaibalo naman ng kita nga naghahalong naman ang mga kotoran na ta
sa pagdakop, especially sa mga punong nga barangay. Kay karon na kon na may makasuwan na daya ang mga punong barangay mo man na mangilamos. Wae mo sa presidente kay gasugo lang sa ano. Wae mo sa presidente kay nagasugo lang siya baskin na illegal ako na sundon mo. Hindi man na siya ang mapriso kundi nagapatuman man. 48 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Bombo Flash Report! May sunog na nagluntad na diri sa kabarangay sa syudad sa Bacolod sa piyak nga linya Bombolyan ni Zil Minardo. Come in. Yes, Bombo Erlin, isa naman kasunog ini ang nagluntad diri sa may Helvetia Heights, subdivision of Barangay Villamonte, isa ka residential building ini ang nasunog Bombo Erlin. So aton checkeron kay sa impormasyon nga nakuha naton sa subong is a fire out naman ini ang sunog Bombo Erlin, pero tanawon naton dito ang area no kung ano kadako sini ang damage no. It is information so daw gamay lang man ko no Bombo Erlin ini ang sunog nga nagluntad. Okay, sige. Balikan ta lang karon Bombolyan. Thank you, Yes, good. Bombo Erlin, para sa Bombo Flash Report, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Sige, balikan natin karon ng patrol sining sunog nga nagluntad dira sa may Helvetia Heights, Barangay Villamonte. Diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. Kulabos na nga itong tiyampo diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa bombohanay sa Udo. Diri damang sa matutuod nga numero 1. Hope na nagkatabuas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! TTX 500. Ang gusto nga paggamit sa earphones o kon headphones